Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, kamusta na kamo? Ginatamyaw namon kamo sang isa ka maayong adlaw. Welcome kamo sa programa nga ini sang Iglesia ni Cristo Reconnect an Evangelical Mission. Kabay pa nga yara kamo sa maayong nga kahimtangan kaupod sang inyo bugos nga panimalay samtang nagalantaw kag nagapamati kamo sining programa. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, nagalaom kami nga paagi sining topiko nga aton pagatunan, mahatagan namon kamo sang mga importante nga impormasyon na hanungod sa Iglesia ni Cristo nga ginapakilala namon sa inyo. Nagatuo kami nga ang ngalan nga Iglesia ni Cristo hindi inabag-o sa ihibalo sang mga tawo, labi na gid sa may mga kakilala, abyan o kon himata nga katapo sa Iglesia ni Cristo. Hindi man lipod sa inyo nga padayon ang paglapnag kag pag-uswag sang Iglesia ni Cristo. Hindi lamang diri sa Pilipinas kundi mangin sa nanari-sari nga mga pungsod sa bug-os kalibutan. Ang Iglesia ni Cristo nakadangat na sa anom ka kontinente sang kalibutan. Kag ang kadalag-an nga ini ginahalad namon tanan sa aton Ginoong Dios. Masami man nga ang mga programa sang Iglesia ni Cristo aton mabatian sa radyo kag malantaw sa telebisyon, amo man sa social media. Gani importante nga mahibaluan sang mga tawo ang mga kamatuoran nga ini. Ano bala ang ginatawag nga Iglesia ni Cristo? Nga abala ginawali namon ang kabilidhon sang pagsulod sang tawo sa Iglesia ni Cristo. Nga abala padayon ang madamo nga mga tawo sa pagsulod sa Iglesia ni Cristo. Kag ano bala ang mangin benepisyo kung ang tawo mangin membro sa Iglesia ni Cristo. Tugutin ninyo nga isa-isa namon nga pagasabton ang mga pamangkot nga ini. Suno sa mga kamatuoran nga ginatudlo sa Biblia. Gani umpisahan naton ang pagtuon. Kag ang una naton pagasabton amo ang ano bala ang ginatawag nga Iglesia ni Cristo. Magasugod kami sa pagbasa sang sabat sa Biblia. Diri sa Mateo 16:18 amo ini ang nakasulat. Kag tungod sini, ginatawag ko ikaw nga Pedro, nga kun sayuron bato, kag sa sini nga bato, pagatukuron ko ang akon iglesia. Ano bala ang ginatawag nga Iglesia ni Cristo? Suno sa Biblia, ini ang iglesia nga gitukod sang Ginoong Jesucristo nga ang ginatawag niya siling dire akon iglesia. Hindi niya ginsiling nga akon mga iglesia. Masanag nga isa lang gid kag indi madamo ang matuod nga iglesia nga gitukod sang Ginoong Jesucristo. Paano ba laging tawag sang mga apostol ang iglesia nga gitukod sang Ginoong Jesucristo? Ini ang paathag sa ato ni Apostol Pablo diri sa Roma 16:16. Mag-abi-abihay kamo nga may balaan nga halok. Nagaabi-abi sa inyo ang tanan nga iglesia ni Cristo. Ano bala ang ngalan nga gintawag sang mga apostol sa iglesia nga gitukod sang Ginoong Jesucristo? Suno kay Apostol Pablo, ang Iglesia ni Cristo. Kung sayuron, nasabat naton ang una nga pamangkot. Ano ang ginatawag nga Iglesia ni Cristo? Ini ang iglesia nga gitukod sang Ginoong Jesucristo na ang ngalan Iglesia ni Cristo. Ang isa pa kapamangkot sang madamo, nga abala ginawali namon ang kabilidhon sang pagsulod sang tawo sa Iglesia ni Cristo. Para ini masabat, hibaluon anay naton kun nga abala gintukod sang Ginoong Jesucristo ang iglesia. Ano bala ang tinutuyo niya sa pagtukod sang Iglesia ni Cristo? Basahon nato ng sabat diri sa Mateo 16:18. Kag tungod sini, ginatawag ko ikaw nga Pedro, nga kun sayuron bato, kag sa sini nga bato, pagatukuron ko ang akon iglesia. Kag bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Ano bala ang tinutuyo sang Ginoong Jesucristo sa pagtukod sang Iglesia ni Cristo? Suno sa iya,
pagatukuron ko ang akon iglesia, tagbisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Gani, mga pinalangga namon nga mga abyan, napaka-importante gid nga mangin katapo ang tawo sa matuod nga iglesia, bangod suno sa Biblia, bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Mas importante pa ini kaysa material nga manggad, kaalam, dutanon nga gahom, kag sa iban pa nga pagkabutang sa kalibutan. Nga aman, bangod anuman ang naangkon sang tawo, wala siya sang ikasarang nga punggan ang kamatayon kung mag-abot na ang iya takna. Mahimo isiling sang iban nga, may kakilala kami nga katapo sang iglesia pero nga napatay man. Ano bala ang dapat naton mahangpan? Wala namon ginatudlo nga ang tawo kung magsulod sa iglesia ni Kristo, hindi na mapatay sa paagi nga mabugtuan siya sang ginhawa. Bangod suno sa Hebreo 9:27, gintalana na ina sang aton Ginoong Dios nga ang tawo mapatay. Bisan gani ang aton Ginoong Kristo naka-experience man sang kamatayon. Bisan ang mga apostol kag ang mga nahauna nga mga katapo sa iglesia ni Kristo nga ginwalihan sang mga apostol, naka-eksperyensya sang kamatayon. Gani, usisaon naton sa Biblia. Sa ginsaad sang Ginoong Kristo nga, hindi makadaog ang kamatayon sa iglesia ni Kristo. Paano bala ina natuman? Pamatiin ninyo ang sabat diri sa Juan, sa 11:25. Nagsiling si Jesus sa iya, ako ang nagabanhaw sang mga patay, kag ako man ang nagahatag sang kabuhi. Ang nagatuo sa akon, bisan mapatay pa siya, mabuhi siya liwat. Sa ginsaad sang Ginoong Kristo nga hindi makadaog ang kamatayon sa iglesia ni Kristo, paano bala ini natuman? Suno sa iya, ang nagatuo sa akon, bisan mapatay pa siya, mabuhi siya liwat. Kung sayuron, mahimo nga ang isa kakatapo sa iglesia ni Kristo, mapatay ukon mabugtuan sang ginhawa, apang siling sang aton Ginoong Kristo, mabuhi siya liwat ukon pagabanhawon siya. Sa sini matuman ang saad sang Ginoong Kristo nga ang iya iglesia hindi madaog sang kamatayon bangod pagabanhawon sila sang aton Ginoong Kristo. San o bala ang pagkabanhaw sang mga patay? Amo sini ang sabat sa Biblia. Dire sa Juan sa 5:28 tubtob 29. Hindi kamo matingala sa sini nga mga butang, kay magaabot ang tion nga ang tanan nga patay makabati sang akon pulong, kag magagwa sila sa ila lulubngan. Ang mga tawo nga naghimo sing maayo, banhawon kag hatagan sing kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ang mga tawo nga naghimo sing malain, banhawon man, pero silutan. San o ang pagkabanhaw sang mga patay? Sa pagbalik ni Kristo ukon sa adlaw sang paghukom. May duwa kasari sang pagkabanhaw nga matabo sa adlaw sang paghukom. Ano bala ang mga ina? Suno pa sa Biblia, ang mga tawo nga naghimo sing maayo, banhawon kag hatagan sing kabuhi nga wala sing katapusan. Ano pa ang isa? Siling padiri, ang mga tawo nga naghimo sing malain, banhawon man, pero silutan. Kun amo, may mga tawo nga bulahan, kag may mga makaluluoy man ang sitwasyon sa adlaw sang paghukom. Ang bulahan, sila amo ang mga tawo nga naghimo sing maayo, kay pagabanhawon kag hatagan sila sing kabuhi nga wala sing katapusan ukon maluwas. Samtang ang mga makaluluoy, sila naman ang mga tawo nga naghimo sing malain, pagabanhawon man, pero para sila silutan. Ano ang silot sa mga tawo nga gingkabig nga makaluluoy sa adlaw sang paghukom? Ang sabat, akon mabasa diri sa bugna sa 20:14. Nyan ang kamatayon kag Hades, gintagbong sa linaw nga kalayo. Iniamo ang ikaduwang kamatayon,
ang linaw nga kalayo. Ano ang silot sa mga tawo nga ginkabig nga makaluluoy sa adlaw sa paghukom? Suno sa Biblia, iniamo ang ikaduwang kamatayon ang linaw nga kalayo. Sa pihak nga bahin, sino naman ang mga tawo nga paghahatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan ukon sang kaluwasan? Ang sabat, diri naman aton mabasa sa Juan sa 3:16. Kay ginahigog magid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan. Amo gani nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak para ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sino naman ang mga tawo nga paghahatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan? Suno sa Biblia, ginhatag niya ang iya bugtong nga anak para ang bisan sino nga magtuo sa iya hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung sayuron, ang mga tawo nga ginsilutan amo ang wala nagtuo sa Ginoong Jesucristo. Gani importante gid nga ang tawo magtuo sa aton Ginoong Jesucristo para makabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan ukon maluwas. Paano bala makilalan ang mga matuod nga nagtuo sa aton Ginoong Jesucristo? Ang basahon nato na mo ni nakasulat sa Juan 10:26. Apang wala kamo magtuo, bangod nga kamo hindi sa akon mga karnero. Paano makilalan ang mga matuod nga nagatuo sa Ginoong Hesukristo? Ang mga matuod nga nagatuo kay Kristo, sila ang mga ginakilala niya nga iya mga karnero. Kung amo, ang matuod nga nagatuo sa aton Ginoong Jesucristo, katapo sila sa mga ginakilala nga karnero ni Kristo, kag hindi lang basta nagasiling nga nagatuo kay Kristo. Kani, usisaon naton sa Biblia, suno sa Ginoong Jesucristo, paano bala makilalan ang mga ginakilala nga karnero ni Kristo? Ang sabat diri sa Juan 17:9, gani, si Jesus nagsiling liwat, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ako ang ganhaan sang panong sang mga karnero. Ako ang ganhaan, ang bisan sino nga magsulod sa panong, pinaagi sa akon, maluwas siya. Suno sa aton Ginoong Jesucristo, paano makilalan ang mga ginakilala nga karnero ni Kristo? Sila ang mga nagsulod sa isa ka panong, paagi kay Kristo. Ano ang kabilidhon nga ang tawo yara sa sulod sang panong ni Kristo? Ang manluluwas mismo ang nagsiling. Siling niya, ang bisan sino nga magsulod sa panong, pinaagi sa akon, maluwas siya. Ano ang dapat naton matalupangdan? Sa siling ni Kristo nga ang bisan sino nga magsulod sa panong, masanag nga ang tanan nga tawo ginasugo kag ginatagaan sang kahigayunan nga magsulod sa panong. Bangod, ina lang ang paagi para ang tawo mangin karnero ni Kristo kag para maluwas sa adlaw sang paghukom. Gusto bala naton maluwas? Dapat gustuhon man sang tawo nga sundon ang ginasugo sang aton Ginoong Jesucristo nga magsulod sa panong bilang pamatuod sang pagtuo kay Kristo. Gani, ipamangkot naton sa Biblia, ano ba lang ginatumod nga panong? Nga dira dapat magsulod ang tawo para makaangkon sang kaluwasan. Diri sa binuhatan sa 20:28, tatapan ninyo kun amo ang inyong mga kaugalingon kag ang bug-os nga panong, nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap, agud pakanon ang iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Ang ginatumod nga panong, suno kay Apostol Pablo, amo ang iglesia ni Kristo. Gani, ano ang dapat naton matalupangdan? Sa ginsugo ni Kristo nga, ang bisan sino nga magsulod sa panong, ang panong amo ang iglesia ni Kristo. Ang Ginoong Hesus mismo ang nagsugo sa tawo nga magsulod sa iglesia ni Kristo.
Ano bala kaimportante nga ang tao magsulod sa Iglesia ni Kristo? Ini ang nagaisahanon nga iglesia, nga ginbakal ukon gintubos ni Kristo. Kun amo, ang paagi para ang tao makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga walay katapusan, amo ang magsulod siya sa Iglesia ni Kristo. Kung mag-abot man sa iya ang kamatayon o kung mabugtuan sang ginhawa, apang kaupod siya sa pagabanhawon sang aton Ginoong Kristo para makaangkon sang kaluwasan. Gani ini ang sabat sa pamangkot nga ano bala ang mangin binipisyo sang tawo kung siya mangin Iglesia ni Kristo. Hindi siya pagasilutan o kung nakasigurado nga maluwas. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, ang sabat naman sa pamangkot nga kun nga ang mga tawo padayon sa pagsulod sa Iglesia ni Kristo. Bangod nahangpan nila ang sugo nga ini sang aton Ginoong Kristo kag ini ang ila gintuman kag ginsunod. Kami man sang nabatian namon ang ginsugo sang Ginoong Dios paagi sa Ginoong Kristo, nahangpan man namon kag ginsunod ini, gani nagsulod man kami sa Iglesia ni Kristo. Tani matalupang danaton ini. May nakabati man apang hindi niya nahangpan gani, hindi niya masunod. May ara man nga nakabati apang wala niya ginhatagan importansya, bangod hindi niya gusto sundon. May ara man nga nakabati, nakahangop, apang wala siya sing nangin aksyon kung paano siya makasulod sa Iglesia ni Kristo. Kamo, mga pinalangga namon nga mga abyan, nabatian bala ninyo ang sugo sang Ginoong Kristo nga dapat magsulod sa panong ukon sa Iglesia ni Kristo? Kung nabatian ninyo kag nahangpan, subong na ang nagakadapat nga panahon para makikita sa pinakamalapit nga kapilya sa Iglesia ni Kristo para ipaathag panamon ang nahanungod sa kabilidhon sang Iglesia ni Kristo. Mahimo isiling pa sang iban, oo, nagdesisyon ako nga magsulod sa Iglesia ni Kristo para maluwas, apang hindi pa anay subong. Gani ipamangkot naton sa Biblia kun san o dapat atubangon sang tawo ang nahanungod sa iya nga kaluwasan. Yari ang laygay ni Apostol Pablo diri sa Ebreo sa 3:15. Hindi bala nagasiling ang kasulatan nga, kung mabatian ninyo subong ang tingog sang Dios, hindi pagpatig-aha ang inyo mga tagipusoon, pareho sang ginhimo sang inyo mga katigulangan, sang una sang nagrebelde sila sa Dios. San o dapat atubangon sang tawo ang nahanungod sa iya nga kaluwasan? Suno sa Biblia, subong, pagkatapos naton mabatian ang tingog sang aton Ginoong Dios. Kung sa yuron, hindi na naton dapat uyangan pa ang kahigayunan nga ginhatag sang aton Ginoong Dios para kita maluwas. Subong mismo nga nabatian ninyo ang mga pulong sang Ginoong Dios paagi sa Biblia. Kabay pa nga, agubayan kamo sang Ginoong Dios sa paghimo sang desisyon sa pagsulod sa Iglesia ni Kristo. Sabahin sa mga utod namon sa Iglesia ni Kristo, pakamaayuhon man kuntani kamo sang aton Ginoong Dios, nga makabulig pa kita sa aton isig kapareho, nga maipahangop ang kabilidhon sang Iglesia ni Kristo. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, para makabulig sa inyo ang pag-usisa kag pagtuon sa mga pulong sang Ginoong Dios nga gituuhan sa Iglesia ni Kristo, mahimo ninyo nga lantawon kag pamatian ang amon mga programa sa INC TV kag INC Radio. Maglagon man kamo sa YouTube channel sa Iglesia ni Cristo Evangelical Mission, Iglesia ni Cristo News and Updates, INC TV kag INC Radio. Palihog bisitahon man ninyo ang amon official websites, iglesianicristo.net, incmedia.org, kag pasugo.com.ph. Kung may mga pamangkot pa kamo, mahimo nga mag-email kamo sa pasugo@iglesianicristo.org.ph. O kung magpalapit kamo sa mga ministro o kung manggagawa sang ebanghelyo namon kag bisan sa amon nga mga utod sa iglesia,
sa lokal sang Iglesia ni Cristo nga lapit sa inyo mga duog. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati.